Sa sulod sang 70 katuig, hindi lang kasadyahan, hindi lang kalipayan ang inagyan sa Riverside Medical Center kag sang ilaga mga empleyado. May nabigo. Manang bibig, bali lang wala ka di ko nakakita love life pa, kada mo ka nakilala. Sir, wala ko siguro, sir, kakita sa love life ko. Kaya isa lang mo na bigo. Hindi lang ko gusto mag-ikaduwang pa. Ay, May nag-ani kung ano ang ginpangapudlayan niya. Sir, happy pagig ko galing, sir. Pagkabalo ko ng aking baklan sa car, sa iya nga bata. bakla sa salakyan. Yes, sir. New car, sir. Nga siya wala kabalo. Ay, surprise ka may salakyan. Yes, sir. Ang ila inagyan ang nagpabakod pagin sa ila pag-updanay nga daw pamilya na. Ang mga inagyan naman sa ospital ang nangin rason kun nga nag-improve pagid sila. Sa 2014, nadumduman yung pabala sa naghinali na lamang nga nagdamo ang kaso sang dengue sa Bacolod kag Negros Occidental. Preska pa sa pamensaron sang CEO kag presidente sang ospital nga si Genesis Goldie Gulingan nga halos tanan nga mga parte sang ospital ginbutangan na sang dengue patients para lang hindi maindian ang mga ginadala nga dengue patients sa ila. In 2014, at the heights of dengue, nag-alalawas ang pasyente sa hospital. In fact, naghatag ako sa instruction during that time nga hindi mag-refuse admission. Mangita kita pagi nga ma-admit ang pasyente kag matagaan sang serbisyo. So ang wala namon mabutangan sang pasyente ang chapel lang. Ang tanan nga conference room, ang tanan nga pantry, ang tanan nga may space gin-convert kinamon para nga maka-admit pasyente. Bangod sa sining nga hitabo, naghimo sang vision ang management nga mag-expand hindi lang sa physical structure kundi pati sa mga serbisyo nga ila gina-offer. So sila namon, okay, we will expand our capacity. But expanding physically is not enough. Kaya man, for many years, ang Riverside, ang gina-offer is the general service. Internal medicine, pediatrics, OBGYN, kag general surgery. Lingko, paminsaruntag ang mga serbisyo nga ang aton mga kasi mabiyahe pa magwa sa Negros kadto sa Cebu, kadto sa Manila, iban kadto sa abroad para lang makapangita sang medical service na kinahanglan nila. So siling ko, we need to expand our services, not only physically but the kind of medical services that we can offer. May mga specialization na ang ospital nga nakahimo sang history sa Negros. Naka-perform na sila sang kidney transplant, open heart surgery kag may cancer care center na gani. Ang mga medical services nga sang una makuha mo lang sa Metro Manila o kung sa Cebu, nadala na diri sa Negros. Pila lamang ini sa mga nasugura nila nga legasiya kag plano pag nila nga mag-expand sang ilang nga presensya. Then our next plan is to do an extension. We'd like to bring our services to the north and to the south of the province. Okay? So we are looking at maybe establishing an una consulta in the south and another una consulta in the north so that the people will have access to Riverside service even if they're not in Bacolod. Okay. Yes. Amo na nang naamon nga next nga plano. And ultimately, ang siling na muna nga going beyond is because may cancer center kami, gapaminsagi kami sina nga later on we will have to have a hospice care, a place where sick people can stay and they will be catered by nurses really taking care of them para nga hindi na mabugat sa families. They will have a place to put their patients and to be assured nga medical treatment ginaya ang pag-take care sang ila pasyente dira. That's where we'd like to go in the future. Kaag pati sa guwa sa Negros, plano man nila nga magpalapnag pagid sang tatak Riverside nga pagserbisyo. Which is very ambitious pero doable. Hindi pag-ilibid sa Riverside ang iya serbisyo para lang sa Negrense. But we can offer it even outside the island or even outside the country. Kung serbisyo lang ang pag-iistoryahan, sino ba lang malipat sa inagyan naton tanan ilabi na sa mga medical workers sang COVID-19 pandemic? Please stay home. Please stay home.
Please stay home. Please stay home. Ang mga medical workers, wala na nagpauli sa ilang mga pamilya. Nagsakripisyo sang ilang kabuhi para magserbisyo sa sininga panahon nga ginakinahanglan sila sang tanan. May mga tion pa nga ginadiscriminate sila. Pero wala ini nakapauntat sa ilang pagserbisyo. Initanan nalampuwasan sa mga empleyado sang ospital kag naton tanan. Wrecking balls inside my brain. I will scream loud tonight. Can you hear my voice this time? This is my fight song. Take back my life song. Sa kadamo sang natabo sa sulod sang 7 ka dekada, may mga bagay ang mga empleyado nga hindi malipatan. Si Bebeng, na libre ang hospitalization bill sang iya iloy, bangod nga empleyado siya sang ospital. Naglaw ay si nanay. Dayon ang akon mga doktor, si Doktora Tori. Dayon siya ginang hindi ko malipatan kay ga-order na sa ngatagan si nanay dugo. Gulpi lang nagtalikod si Doktora Tori. Kay gali na naog saya sa laboratory kag nagpakuha dugo. Siya bidya mismo ang nagdonate. Si Doktora Tori, Andrea. Agin bit-bit siya gidyaya ang isa ka bag nga dugo. Agin tughong kay nanay. Kaamo na sa ka binuligong. Doktora Tori. Yes, amo gina ang forever nga hindi ko malipatan. Hasta nga naisiyo si nanay. I was maybe mga ambel ko mga 787,000. Pero wala gi ko kumpersa ni doktor sa mga Tori nga bayadan. Amat-amat sa sweldo ko ang akong doktor Polo Kabilo. Si Bebang, wala niya man matuod malabot ang iya handom nga mangin isa ka nurse, pero sa bulig sang scholarship kag ginhatag sang Riverside sa iya kabataan, may mga anak na siya nga nurse kag madugangan pagid soon. Well, sir, ang handom ko magit sa una, mga nursing, magit ko sir mo. Kaso lang sa una, tublang at time, may passing grade na ang NCAA. Dito sa NCAA pa lang dito, no, doon na-fail na ako, doon na nablang ako, nga ginahandom ko sa kabuhi ko nga mga kinalan sa ulima, nursing ka muna. So, ko na lang sir, focus ko na lang, sige lang, i-pray ko na lang kay Lord, nga gabay pa, isa sa mga kabataan ko, masang handom ko, na sila na lang ang matuman. So do praise God man nga doon na yun, man gid mapamatian man ni Lord ang mga prayers ko sa kabataan ko, sir. Si Kami naman, samtang ginaisip ang mga tinuig nga nabili niya sa ospital, ginapasa niya na ang mga natunan niya nga legasiya diri sa mga bag-o nga mga empleyado. Pero amo na ginambay ug ga-advise ko sa tanan nga nurses ko nga staff nga tanan nga ginahimo niyo sa ospital, tanan nga ginhatag nga procedure sa patient, butang ilang pagigugma. Kay ang pagigugma ang iya na nga sabat ng satisfaction sa lawas mo, with kam sa Diyos may hara ka pag gratefulness ka. Tapos happy kaya kay nag-serve ka sa tao. Kaya ang amo niya business service mo. That's why gina-impose ko kinanglan smile, miski lain pabot smile. Kasi ginayaw-yaw, tapos okay lang, that's part of the job. Pero love gid sir is ibutang gid sa korason. Para sa Torre family, hindi lang man ang ospital ang ilalangin kontribusyon sa komunidad. Ang dikalidad nga edukasyon ng ilaman natanyag kag nakahatag sang pagbag-o sa kabuhi sang iban. Damo sa mga students namon nga ang below middle or below ang ilang nga income. So whenever makuha sa mga exams, they always come to me ang mga maka-promissory note. So, ini-intindi ko, kasing ko sa ila sa admin, eventually, hindi man sila ka-graduate, o maski hindi kakuha sa ila transcript kung hindi na ma-fully paid. So, stories like, ay nga, mabaw salamat din sa imo, kay itong, ako, of course, tanana, no po, ako gatubang, kung hindi ka, nang wala giniamang ka-graduate, bata ka-graduate, then, listening to them, mga stories nga tungod ang bata na nakalakat na, nakabulig naman sa mga other members of the family. So ang heart do ka kanam sang feeling mo gid lang way ka na niya pagbulig mo wala ka na nagsiling iyang may biltada or whatever. Pero in one way or another nakabulig ka bala sa ila nga na improve ang ilang pagpangabuhi. Talaklaron pero sarang mahimo. Ini ang paglantaw sa presidente sa mga future plans nila, pero ang pag-evolve sa Riverside rin sa isa ka General Services Hospital, sa isa karon ka multi-specialty hospital, isa ka pamatuod nga tanan ang posible. Ang permi ko ginahambal sa akon nga management team.
ang future sa aton present decision. So, when the time comes that I'll be sitting down in my retirement rocking chair, I can look back and say, I was part of the transformation of Riverside from a general service hospital to a multi-specialty hospital, to a hospital that can provide and offer services even beyond Negros Occidental or Negros Island. 70 years ago, nagsugod initanan sa pagpaningwa ni Dr. Pablo O. Torre. 70 years after, saksi kita tanan kung paano naging parte sa history sa Negros ang Riverside Medical Center.